Ginsapol ni Police Brigadier General Randolph Tuanio, ang direktor sa Police Regional Office 6, ang mga opisyal sa Molo Police Station, Iloilo City Police Office kag ila legal officer. Kasunod ini sang natabo nga pagsulod sang kadapo sang Integrity Monitoring Enforcement Group kon IMEG sang Philippine National Police agod pangitaon na ginaaligar wanted nga police. Sang tinalikdan nga Hulyo 1, ini nga tikang ginhimo agod mabatian nila tag sa kabahin kasunod sang kontrobersal nga operasyon sang IMEG. Suno kay Tuanio nakigsapol na ini sa direktor sang Integrity Monitoring Enforcement Group kag ginpatag naman sa mga grupo kung nga ginpahapa, gindesarmahan kag gintayan sang armas ang mga pulis sa Molo PNP. Sa subong hindi pa man maghatag sang pinal nga pahayag ang IMEG tubtob wala pa mabatian ang bahin sang Molo PNP. Nagapadayon sa gihapon ang pangistoryahanay ni Tuanio kag ni ICPO Director Police Colonel Wilbert Padilla kag iman pa nga personnel agud si Sound ang matuod nga natabo. Una na ginpahayag ni Police Colonel Wilbert Padilla nga santo sa mando sang PRO6 kinahanglan nga i-review gid ang chronological order sang insidente agud may baluan kung mayara sang lapses kung kapaltahan sa pagpatuman sang operational procedures. Sunod kay Padilla handa nga i-assist ang ICPO ang mga sibilyan kung luyag nila nga mag-file sang complaint batok sa karapo sang IMEG matapos nga nagtuga man ini sang kahangawa kag kakulba sa ila. Sunod kay Padilla nga ang individual nga ginapangita sang IMEG nga isa kanay pulis nga assigned sa PRO6 apang gindismiss bangod sa kaangtanan sini sa kaso nga murder. Magasabi kung tani ang IMEG sang warrant of arrest batok sa among nga ex-police apang negatibong resulta sa operasyon kag wala na dakpan ang subject. Nagapangayo naman sang pasaylo si Padilla sa publiko sa natabo ilabi na sa mga sibilyan nga naulamin. Dugang pa niya sigurohon sang kapulisan nga mag-aagi sa legal kag insakto nga proseso ang investigasyon. Nagapabili naman subong nga bukas ang talatapan sang ICPS 4 para magserbisyo sa publiko. Manghingi po tayo ng paumanhin and we assure them na our operation will not be hampered with this event, and then manatili lang po tayong matiwasay at saka safe po yung natin ang ating station at wala po tayong dapat ipag-alala. Our regional director wants the total picture of the event or of the incident. Si ICPO Director Police Colonel Wilbert Padilla.